Mabuhay salamat welcome sa atong pagpangalaga sa mga daw diri sa Ilonggo News Live. Kasi din, pinupod na natin diri ang programa sa Kusina. Pinagi sa mga kaupo natin diri sa programa. Subungad daw kay ginatanong natin na amo kiki ang manugod na daw na sa inyo tamas ni sa kasako kay after sa April nambiyong na ni tanan. Magula na niya ang mga consolidate ng mga salakyan sa bayan sa siyudad sa Iloilo kag maging full operational na ang LTPRP sa siyudad sa Iloilo. Ang inyo abiyan sa kaninang Arkalsa, so po natin diri si Engineer Ruben Panes, of course sa kay Toto Prince Hulaban. Ngayong kagagin sa ato na viewers sa buwan daw, malamig na din yung atong discussion kay Manawig ang aton pagpapangkot sa aton mga bisita sa buwan daw. Una-una naton ang papanamyaw, sabi naton, si Engineer Pitong Yap. Good morning, Engineer Yap. Mayong aga Abian Art, mayong aga sa mga viewers ng Ilonggo News Live, Radio Ilonggo Ibusina mo. Sa subong aga, gusto kinatumanda mo na ang Abian Art, ang atong mga paupod sa alyansa, no? Of course, ginapangunahan sa atong dari subong upod man, si President ang Rizal Alido, ang iyang Vice President Sungano sang Bureau Civil Transport Services Incorporated, ang of course ang amon nga secretary, no, Secretary General Ali Alcardi, kag ang mga opisyalis, no, sa amon auditor si Edwin Escamos, ang tresurero si Planklinos, of course kina-optan man ni Bonchok Chan sang Iloilo Superman Transport Cooperative, kag ang kakalain-lain nga miyembro sang Board of Trustees, no, ang si Chairman Lupi sang ikaw DTC, si Chairman Buyet Parcon sang WPTC, no, ang aton Chairman sang Litransco si Franz Biari, ang General Manager sang GGL, Jonathan Lopo, ang aton General Manager sang Santa Barbara New Sina Transport Cooperative, si Joy Amorin, ang ilang Operation Manager sang PUDTC, si Ryan, kag ang iban pagin nga mga miyembro sang Western Visayas Alliance Transport Cooperative and Corporations Incorporated. Maayong aga sa inyo tanan. Mayong aga gid sa aton mga viewers sa buong adlaw kag Dr. Ruben basikon makakuha ka na extra nga kape para sa aton mga bisita, no? Tatlo grupo kape. Ang gin-invite man nato na Engineer Pitong ang city government through Jicon Law proceed daw ay sa ka-response nga akong text, no? Pero gin-invite ko sila para at least kung ano man ang preparation sa city, no? Hindi lang sila sa aton, sa inyo lang gate, kundi ang city government kung ano ilang move, no? Pero anyway, sa aton mga viewers sa bungad lao, ining grupo, ining alyansa, naka-coordinate man, pretty sure naka-coordinate man sila sa city of Iloilo through sa kay Colonel Garbanzos, kay Mayor Jerry Triñas, of course, sa bahin sa probinsya sa Iloilo, ano epekto ya sini kung mag-start na sa May 1, ang ining pole operational sa ining modernized jeepney nga mga biyahe diri sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Of course, ang pagpanamyaw sa representative sa WBTC, huwag kasabat si Boss Boyet sa ako nga chat. Pero anyway, ari diya ka representative niya ang secretary sa alyansa, si Mr. Ali. Good morning, sir. Ang imo pagpanamyaw sa atong mga viewers sa buong adlaw diri sa Ilonggo News Live, of course, iganta karon ni Rizal diri sa Ibusina program. Good morning, sir. Mayong aga, amigo Art, kag sa Ilonggo News Live, subong man sa aton diri nga kaupod ang host ang Ibusina mo, si ang amon presidente sa alyansa, Mr. Rizalito Alido. Kasubong man sa amon nga consultant
diri sa amon nga alliance, no? Ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporation, si Sir Ong Yap. At sa aton dira, no, nga chairman sang WBTC or Western Visayas Transport Cooperative, si Chairman Boyet Parcon. Partner, pre, mayong aga. Kag subong man ang aton nga ginat pabanyaw man aton ang aton nga Iloilo City Traffic Management Division, no, or group sa pagpanguna man ni Colonel Garbanzos. Subong man ang aton nga PSTMO sa pagpanguna sa aton nga amigo man, no, si Mr. Jack Conlo, kaupod man si si Sir JV, no, si Mr. JV Mabilog. And sa liwat, no, sa tanan nga mga nagalantaw or kag nagapamati man sang sining programa naton, mayong agagid sa tanan, kag sa tanan nga miyembro sang amon nga alyansa, mayong agagid sa tanan. Maraming salamat, Sir Ali, kag sa mga supporters ninyo diri sa may bahin sa transportasyon. Ang pagpanamyaw sa presidente sa alyansa sa mga sang transportation diri sa may bahin sa siyudad ka probinsya sa Iloilo, Mr. Rizal Alido. Sir, good morning. Well, good morning, Abyan Casas, ang Radyo Ilonggo, Ilonggo News Live. Good morning man sa aton palamati karon nga agad. Isa ini ka-unique ng programa considering nga kin-combine naton ang Ilonggo News Live kag Radyo Ilonggo Ibusinamo. Kay kadamo kita discuss karon nga aga, but before that ginatamyaw man naton ang aton mga pinalangga pulisman sang Natco-Portales, si Congressman Imones Pares. Of course, ang former OTC chairman karon ang aton ng DOTR USEC sang transport kag sang infrastructure Andy Ortiga ga monitor gid sa karon, si Darwin Tan, si Atty. Christian Oberio. Of course, ang ELTA President Orlando Marquez, si Joy Rosaria sang CDE, si Cassie Jimeno sang CDE, si Antonio Escobar, Director sang CDE. Of course, si Atty. Salvador Arturo Jr., Director. Kabay pa nga ma-permanent na appointment mo. You are so good nga you are coordinating with us. Kag maayo ang aton nga relasyon sa transport. Of course, ang aton abogada man nga mapisan gid, si Atty. Joseph Abiliar. Of course, si Director Tabaldo sang Land Transport Cooperative. Kay iban pa nga opisyalis sa aton transport sa alyansa nga na-mention na dati sa aton consultant engineer Perfecto Yap. So good morning Philippines, good morning world. Partner Casas. Maraming salamat, Abian Rizal, kag gin-invite ko man gali sa Director Didoy, no, Idospan. Pero sa akon siya nung basi kon malang-alang ako kay sa Bacolod ako, pero basi ko may time makalusot man ko din sa may programa nyo. Anyway, ang informasyon naton kag ini ginatanaw naton nga ang LTPRP mag-start na sa May 1 gid ang start consultant Pitong. Definitely, no. I think no other than the president even made the pronouncement, no. Wala na extension whatsoever. The show must go on. In other words, as far as Iloilo is concerned, we will start May 1. May 1. So, ang preparation gina, no, gusto bago ko malipatan na Bian Art, gusto ginamon pasalamatan, no, ang extra effort, no, sang ginasaligan gini Lieutenant Colonel Colonel Garbanzos, no, si Arlo Paredes, no, siya gini agapang kulit na for us to make sure nga ang tanan-tanan nga preparation are in place. Kag ginapasalamatan ginamon ini, no, kag ginamobilize ang tanan-tanan nila nga mga traffic aid. Kag daw wala na sila katulog, no, sa pagka-clean up sa aton dalanon. Tungod kinanglanon gid, no, pag once nga mag-umpisa kita sang LPTRP, kinanglan matalunsay ang pagbiyahe sa mga aton mga pumuluyo. Anong ginatanaw naton nga worst case scenario sa anong kadlaw kaniyang ang anong kadlaw na? Lunes?
Lunes na? Pitsa uno, anong adlaw? Merkules. What do we expect sa senaryo sa May 1, Mr. Rizal? Subong ipaparahan kita mo na kaya na-expect na ito na senaryo kung hindi na ito ni matalunsay kag maitid ang aton implementation manginda ko ini nga huol man sa aton pasayro. So ginatinguan nga kadugay na nagamaraton meeting kami nga will situate nga wising hindrances sa aton pasayro at sa aton mga units nga daglagad sa dalan. That is why kasako sa amon subong ginapatawag ang tanan-tanan nga mga stakeholders, especially na sa aton transport cooperatives ka corporation sa mga awarded unit nila sa syudad nga situate makadalagan gid ini. Kada tanaw naton kung makadalagan ini tanan labi na kanabo nata sang modernized unit manapanan-aw namon nga maayo man ni ang aton pag-operate, especially nga stricto naman ang aton nga TMEO sa pag-implementar sa traffic rules and regulation. Partner. Mr. Ali, how prepared ang inyong grupo sa sining sa Merkules kadlaw? Kung aton pagatan-awon, ang mga rota kung sa diin nga may mga nagaula nga mga provincial jeepneys, amoy na siya ang aton nga daw ginahandaan subong. Kaya ang ari diriya sa City Lupia, daw ay manyagawa siya do nga concern, no? So ang ginatutukan lang yan, ang ginatutukan ginaton subong, mali of course ginatutukan naton initanan nga mga rota. O galing, more gid naton nga concern is ang aton nga mga terminal areas kung sa diin nga may ara kita nga mga pasahero nga nagahalin sa mga kaprobinsyahanan. Kay we have to understand that some of our first town jeepneys limited na ang magasulod, no, sa city proper. Although kung tanawon naton wala man gid sang dako gid nga distortion, no, in terms of percentage of the number of jeepneys that can or provincial jeepneys, especially the first town that can enter the city proper. However, for the sake of eliminating, no, the doubts, eliminating the what you call this probable, no, problem that we might encounter dira sa mga terminal. So sa subong pa lang ginapaghandaan na namon ang mga preparasyon sila nga ginahandaan naton amo ang mga masunod. Una, no, nagakanda kami subong sang mga meeting sa nagkalain-lain nga mga jeepney operators, cooperatives and corporations man nga ara dira, no, sa mga terminal kay di sa subong maga-single dispatching na kami. Kung sang una daw kanya-kanya, so subong single dispatching na kami, mapa-modern man or mapa-traditional. So, isa na lang nakapilahay kung halimbawa dito sa Mohon City proper, may mga traditional kito, lain ila-pila, ang modernized lain ila-pila, subong iba na. So, isa na lang na kami kapila and then may certain time elements lang kami nga ginahatag sa kada unit. So, may karga man siya o kung wala, pag abot ang oras niya, guwa na siya. So, subong man, ang aton nga pagbalik, ginamonitor man na naton, kay we wanted nga continuous, no, ang ikot sa aton nga salakyan para nga makita gid naton kung bala how efficient, no, kag ang aton nga existing nga mga number of units nga gin-award dira or kinanglan pa naton nga magdugang sang mga additional units. Kay balaan mo, partner Art, may mga units kita nga mga consolidated nga way bala maupod sa awarded. So, in case nga magsobra or in case nga inhanglanon kita, no, sang mga units dira sa tagsa-tagsa naton ka mga terminal, ora mismo mahugot naton ang aton nga mga parts ang aton nga mga consolidated units nga amo ang maga-augment dira sa aton nga mga specific nga mga terminals. So, ikaduha sini ang coordination naton sa mga provincial operators naton, ano na naton subong, no, tayo yun subong sige-sige
Siguro sa first day naton hindi man gid naton ini siya ma-perfect. However, this is very much different from the previous year nga tong gin test naton ang LPTRP kay isang time nga to way pagitaya modernize sad to gawa no ang ikaw DTC pa lang sad to ang may modernized sa Subong daw halos masobra 500 mga 520 na ang aton nga mga units nga modernized nga nagadalagan sa nagkalain-lain nga ruta diri sa syudad, especially sa may mga terminals naton. So we don't see too much problem as far as passengers on our terminal areas are concerned. Comes May 1 of next week. Gani, manabog yung salamat Mr. Ali, no? In a way, you can batiin, no? Pwede mo kung makabatiin kung in case nga may ara ka mga idea nga ika-paputyag isa sa mga speaker na tondre. Engineer Pitong, mga pila ka porsyento ayan mabuhin sa mga salakyan this coming Wednesday, May 1, na magadalagan sa dalan. Well, as far as buhin is concerned, Abian Art, wala gid siyang may mabuhin, no? As far as those officially awarded. Ang mabuhin diri ang mga kolorom, no? Ng mga unit nga wala ma-consolidate, wala ma-rehistro, pero may idea ka kung nagabiyan. pila yan ang waay ma-consolidate. Wala gid kami singa specific figures, pero somehow makita natin na kagabihon ng mga alangan ng oras, magaguluwa sila. So, but then, I think we have also to protect the interest ng ating driving public. That's why nga sa pag-implementar sini, may mga ideya nga ginintroduce ang aton traffic management unit in the person of Arlo Parides. So may mga stickering na nakita and we would be able to identify those that are having the route, no? Specific gani sa kada ruta, no? Ang mga original nga May awarded sticker unit. siya, so no, may ruta sa kung din siya makato. Specific plate number ara man Okay. mismo. So that's why nga hindi mo pwede mapangalinalin ay ang numero nga na sa sticker nga na iyagid sang unit nga ina. So somehow ini ginpreparahan namon, ginpreparahan and I think sige ongoing ang pag-printing sa Subong sa mga first town na. Tapos na kami halos sa original awarded unit and that's at 25 roads nga somehow napreparahan na gid man sa mga awardees. Ang ginadihon sa Subong ang mga first town butangan man ka sticker so that we would be able to identify the number of units nga masulod. Ay, unlike before, sige na lang, baha. So in other words, kung lang taon natin, as far as first town is concerned, 75% ang madula, ay 25% lang ang ialaw. Pero there is that back-up na 15%, all in all, 40% ang makasulod. So makita natin subong atong dala, 75% ang madula na tanabi mo. sa first town lang. Sa first town lang, Like for Huwag example, na sila makonsolidate yan. mag 200 abi ang sa first town sa Liganes, 50 lang ang pasudlon sila. 50 lang pasudlon. Pero may backup pag 15%, no? Okay. In other words, 40%, 80 ang makasulod. 40% sang 200. Ang backup from the group. 80. Okay. Mr. Rizal, kung nga ginataraw natin nga mo niyang sitwasyon, ang iban sila nga why man consolidate, mangita ginasang diskarte nga makabiyahe. Inang mga sticker bala, may watermarks na, may ara bala na makabig, di nyo tanaw nyo, pakita nyo lang, so hindi niya sakto, do piki niya. May ara ka mo sila nga determining factor abing ma-determine nyo ina yung sticker, legal o kung illegal, Mr. Rizal? Yes, may identification ang ginaobra sa nga tunte imiyodra nga mga watermark na hindi kaya mapiki nila. Okay. While po sina, may corresponding pa na ORCR, i-check mo kung nag-drive sina, no? Kung updated ang OR kag CR. So, kung may PE siya, kung amo na. So, may complete record sila da. Kaman ang operation that is already a composite team. LTPRB, LTO, Highway Patrol, TMEO, ang tanan niya kina-involved para mga epektibo matanaw ginaton how effective is ang LPTRP sang syudad in which
Partner Casas, kita ang pinakauna diri sa bilog ng Pilipinas nag-implementar sina. Kag nakita ko ni Engineer Pitong, uwaya sa ginamo, no? Iban nga lugar, makita mo na nga Bendo, to be more specific, sa Bacolod, dyan daw kagamoyang ila to nga transport. Dili sa aton daw, uwaya sa nag-inaway diri, Engineer Pitong. Somehow, I think it also because ang proper information dissemination, Yes, no? correct, And pasalamat man kami sa media, no? At least, bisan paano, nabuligan ninyo kami sa pagpatag sa mga pumuluyo. Kaglabi na din ang mga ginatawag nato ng mga disgruntled group, no? Somehow, I think, no, as far as consolidation is concerned, that's way back 2017 pa. So, medyo malawig-lawig na, and time has been given to everybody to consolidate and, participate sa public utility vehicle modernization program. So, diri sa syudad sa Iloilo, sige-sige ng information dissemination sa aton traffic management unit, sa alyansa, kag nakakalain-lain nga siya sa gobyerno, no? LTPRB, LTO, CTA, kag iban pagit ng mga stakeholders, no, as far as PUBNP is concerned. Mr. Ali, nakakoordinate ka mo sa provincial government, sa kay Governor Defensor, na kay tiyang, as corrected, Engineer Pitong, ang province, the why pa yung no? Why sila LTPRB, no? On process pa sila, no? Nakakoordinate ka mo sa provincial government ka this coming May 1, amuna ni Matabo, natestodya ka mo sa gobernador. Yes, in fact, yesterday, during our transport summit dito sa may Punta Villa, no, explain man na naton sa mga nagkalain-lain dito nga mga participants, especially ang aton man nga mga kooperatiba nga ara dira sa may mga ruta sila sa first town. Kag subong man sa aton nga LPTRP team sa probinsya sa pagpanguna ni Mr. Mario Nilios, no? Si Sir Mario, permi kami naga-meeting, no? Kag wala man gid actually sang dako nga distortion ang mga probinsya kay ti kun ano ang probinsya subong nga nagaula dira sa aton nga mga terminals, amo man na siya lagi hapon. Ang first town lang gid ya ang aton nga ginistriktuhan sang syudad, pero kung tan-awo naton naga-exist na ina siya ang paglimit sang mga first town units nga nagasulod sa syudad through the Carpas system. O galing kay sa subong ya himo na lang iya sang syudad to make it permanent nga stickers na. So kung wala ka sang sticker nga magasulod ka sa syudad, dakpon ka sa aton nga ICTMU. So ang tanan naton nga mga first town units nga consolidated, amo ina siya partner Art, no, ang magasulod lang sa syudad. Pero dapat naton nga tandaan nga may ginatawag kita nga daw special sticker bla nga amoy na siyang equivalent sang 25% nga magasulod sa syudad sa adlaw-adlaw nga tanan. And another thing pa sini is that medyo istrikto na gid subong kay ang aton nga mga terminals, we are not allowed to harbor colorum jeepneys because under the directives sang aton nga presidente, it is now the LGU, the DILG, who is tasked to apprehend itong mga kolorum naton. Kaya kung nabatian naton, ginorder ini sang presidente nga i-crack down gid ini sang DILG ang mga kolorum naton. That is why nga kung ang terminals naton madakpan ka dira nga naga-protectar ka dira or naga-harbor ka dira sang mga kolorum jeepneys, your franchise might be endangered, no? Kaya base makan sila ang prangkisa sang imo nga terminal. So ang diri sa syudad naton, ang mga terminal operators naton, ang dito sa Mohon, ang diri sa may Ongka ITGSI nga ti sa subong WBTC sina ang nagapanag-iya dira, kag ang dira man niya sa Tagbak, which is nga kanday Mr. Ladrido, no? So hopefully ma-minimize na naton ining mga kolorum naton nga mga jeepneys comes May 1, Migo Art. Ang May 1, balantayan, gini kay may klase, so may opisina, no?
according sa kay consultant Pitong, may backup in kaso kulangon ng salakyan. Kung ako pagitindi sa bisan waay ka pa, hindi imuruta na, pero kung kulang ang salakyan, ang alliance maka-augment. Sino makambal sini, Rizal? Yes, ang preparasyon naman na may class A, may may A kami ang preparasyon, may B, May may plan C, A, may D. plan B. Yeah, plan A, plan B, plan C, plan D. So, ang plan A naman nga ang tanan nga consolidated namon, kag awarded na ipilagano namon. Pero ang tanan nga consolidated nga way maward on standby. In case nga kulangon kami sa amon nga awarded nga consolidated, ang consolidated namon pasudlo namon. Okay. Kay madamo man kita consolidated nga sobra. Kag kun ay gidya sing for example, ang awarded kang consolidated kulang pagit kay may iban kami nga mga ruta nga damo iyang consolidated sang sa awarded ya. Pwede namon to mahulam-hulam kami kay we are an alliance already. Okay, Tapos okay. amon magulam-hulam sa mga amuna, no? Sa mga kinanglan namon. But in case wala git, then kita sa unconsolidated namon nga membro, pwede man namon mapadalakan later on with the agreement of the city and the LTFP kung kinanglan kadi we are more concentrated sa mga pasahero nga paserbisyuhan naton. Amo na gusto ko. Dapat wising mas stranded. Amo na gusto ko nga ipamangkot paluap pa ni ipaklaro kit kay ti kuno ang ruta mo for example bid amo lang ning ruta mo kag magbiyahe ka dito. Worst case scenario may makadisgrasya ka da. Tilaban-laban out of road ka mabutang ka out of road pro kon may clearance sa bahin sa LTFRB daw ay kamo na sabit Rizal. Yes, that is why we are very strict right now. Okay. Ginachiki ng what situate ang amon iya nga awarded units kondisyon roadworthy nga madarakan sa syudad sang Iloilo. Kay kun i-report mo nga ini nga mga awarded kag nastikiran na nga mga units nga ara sa talyer hindi pwede. Prangka nga pilapan nga daan sa aton consolidated nga naghalin sa iban namon nga ruta sa iban namon nga membro sa alyansa. Ipaklaro ko liwat sa kay Mr. Pitong. Sir, consolidated kag awarded. Anong ang i-differentiate bini iklaro habi kung ano ni So, consolidated? klaro na ito na video klaro, Abe. nag-mix la. Ang consolidated, these are, the units nga gin-submit sang different cooperative before. Di ba? During the consolidation period. And then after a while, may mga ruta na kita, LPTRP na kita, may number of units nga gina-determine kung pila lang. No? Like for example, sa amon nga case sa Eurocity Transport Services Incorporated, being a new route, 15 unit. So 15 man atong natag sa amon. So that's actually sa subong na pilapan na namon na. Taking for granted sa isa ka ruta, no? May isa pa kitang Eurocity ang Liganes. May 19 units dira. So paghambal naton nga i-allow magsulod ang 25% sina. That means yung mga 8 kabilog. 25% sang 19 halos sa 5 kabilog. So ang 5 ina-ara na da. Sulod gina siya. Ang backup, may backup kita nga 15%. So in other words, 40% sang 20, 8 gidya ang pwede makasulod. May mga stickers na. So ang backup nimo hay 8 lang, 19 kabilog, may 11 ka pa, hay consolidated na mo. Ang consolidated nga na could support or augment ang operation ng Eurocity dira sa area nga na. So kung in kaso ginabal kay ni partner Rizal, in kaso nga kulangon kami ay wala na kami unit, pwede ako makahulam sa ikaw DTC sang augmentation. Augmentation niya ang tawag. Ma-augment. So there would be a process nga i-aproba na isang LTFRB bago ikaw maka-augment. Ay, So para nga Yes. malikawan, makulurong ka. Gani, Out of road ay out of road ka. May Maiaprobahan na special permit, no? May special permit nga taxi mo. Muling naklaro, kay basib lang magsiling iban lang, tiga biyahe ka mo, di man Hindi mo pwede, matapos hindi mo. pwede. Tanan-tanan dokumentado. Kag somehow, I think, hindi hon ini isang aton LTFRB guy, no? In the person of Joshua Gacket, nga somehow
halos ara siya sa tanan-tanan nga meeting. Of course, with the support right now, no, and active participation sa YC Regional Director ni Attorney Salvador Altora Jr., we are assured of the full support ng LTFRB. Unlike before nga daw medyo now you see, now you don't ang support nga makita namon. But this time, full support na makita namon from the OIC Regional Director to CTDO in the person of Attorney Abiliar to Joshua Gaget and other support staff si Dalong ara also out support sila. Tungod hambal na namon ang LPTRP o kun ang PUBMP ang on top of this project is LTFRB. Abiyan Rizal, sa sinangadlaw, abi sa May 1, may composite na da sa kada terminal, kada areas, kada sa dindra, dito naton dra mabagsak ang mga pasahero, no? Composite na da, may LTFRB, may LTO, may police, may grupo sa alliance. In case may emergency, kaya may kakulang sa salakyan, sige da makatimbre sa grupo. Actually, actually, we have organized, no, and we have we would be coming up with a working team. So, actually, ang tawag namon sini ang evaluation, monitoring, evaluation, and response team. So, kada may ruta, like for example, sa Tagbak, may 5 dira ka operator. Kada operator, may sila representative dira. And then this would be, on top of this operation, isang TMU kag LTFRB. Okay. So sila malantaw in terms of enforcement ng traffic rules and regulation. Pero ang responses, like for example, makulang si ikaw DTC, immediately may point person sila nga tawagan sang sining composite team to react or to probably respond sa emergency o kung kinanglanan. At Mayo, gali daw ay kita sa tanaw nga hasol, no, Rizal? Oh, well, we're organized na mo gani nga plano when kami untat sa semana tagkatlo ang meeting sang TMU LTFRB sunatan-aw na namon ina nga sing senaryo. Kay ginapasalamatan man naton si Colonel Orderico Garbanzos upod si Mr. Arlo Paredes sang TMU nga nagatutok gid sini. So hence aras na sa traffic kabalo na sila isda kung ano ang matabuhan. So, ginaprikurar ginamayo para at least lingko, this is the first local public transport route plan implemented in the Philippines. We are now the template. Kita na ginabantayan sa ibang nga syudad subong sa Pilipinas. So, kita ang example. Kag ginadayaw naton pilang ka mayor sa pagsuporta sa transport. Kaya siya lang nangisok sin that is why una kita di sa LPTRP. Ang pagsuporta niya sa aton sa local public transport route plan. Nagatanaw ka mo diri sa may bahin sang Ilonggo News Live na program diri sa iChannel ka, of course, sa programa sa nga Ibusina po diri sa kay Abian Pitong ka kay Abian Rizal. Ginambala na ito makabiyanan, ining parte sa preparation nila kag palaboton nga May 1, ining gahin na sa mga highly urbanized kunining mga ano pa na? Mga modernized ng mga salakyan, no? Sir, na-expectar naton nga sa sila ang mga inadlaw, magaganagan gid man ang biyahe sa mga salakyan, no? Mabuhinan gid man. More or less mabuhinan gid man inang gabiyahe diri sa aton. Pero ginatanaw sa iban, ini komento ini gusto ko na nga ipabot sa inyo. Sige ba kung mag-abusar naman diri ang ang alyansa, ang salakyan kay ti bala nyo man, daw sila na lang subong mahari sa dalan. Paano niyo diri ma-check ang mga habit sa naton mga drivers nga magabiyahe nga sa dalano naton sa May 1 Consultant Pitong? So, gusto lang namon na tago, no? Ang mga makadalagan sa dalano naton sa CAMS May 1, hindi lang modernized jeepney. It's a combination of traditional and modernized units. Sa aton LPTRP, may ruta, 26 ko ka ruta, kag may gintalana nga number of units dira. So, like for example, sa isa ka area, no, ang WTC has something like 79 abi, no? Kag ang iya modernized 30. So, in other words, 79 minus 30, may 49 pa siya.
ang 49 ngay na mahalin ini sa iya nga consolidated unit nga mag-support sa operation. Ang differential lang diri is that ang magadalagan ang mo lang ang gin-award sa ina nga mga icon sa subong makita Sige, nato. pamangkadlagan yung consolidated. Oo. Ano bala matawag nato nagakarambula lang tungod somehow ang aton nga pag evaluate sina gindihon o kung gini-studyohan may na sang PST mo sa una kung pira lang ang nakagabagay nga number of units sa kada ruta. So in the process, kung magsubra dira, sigurado may congestion sa other areas nga matabo. More specifically sa aton mga bottleneck. Like for example, if we talk about Tagbak, ang ara dira nga gaway sa Tabuk Suba right after sa Taytay, bottleneck din na siya. Every time nga magtabok ang tao, pedestrian dira, pukot na dayon ang aton nga trapiko. So this time, it would be, again, I would so emphasize, a combination of modernized and an approved number of awarded units. Modernized unit plus ang total number of awarded units. Yung, Kada ruta may gina-award kita kaya dara. kung ang akong paintindi sa primero, before ka mo nag-guest rin, akong paintindi, abyan isa, nga, ini mga daan nga mga kuan nga masalakyan, abi ko hindi na magbiyahe. Magbiyahe mo sa Japon. Yeah, ay gapon sila. That's actually a combination. That's why nga ambal ko. And di tanan subong. I remember we have 1,782 awarded unit. Of the 1,782, 520 pa lang ang modernized. So we still have 1,250. May plano pa ng kuwaon i-phase out din yung mga daan nga masalakyan? There is a process. Actually, ang may ginatawag kita nga 6 months, 15 months, and 27 months. Pag once nga mag-umpisa na ni sa May 1, makount na dira ang 6 months after kinanglan, 25% of the total awarded unit mo, ma-deliver mo na. Na-consolidate man ang mga traditional na? Consolidate man na sila? Consolidate na sila tanan. Party na sang like for example si kay partner Harry siguro ma-explain niya kung pila sa ruta sa Tagbak kung pira ang na-award siya kag pira ang modernized. Sir Gwen. Good morning, Liwat. Regarding sa consolidated and awarded, in our case sa WBTC, ang example naton diri, ang namon ang Tagbak namon daw kung ano ang consolidated namon, amo man ang awarded sa amon. Ang example naton diri is our CPU. Ang CPU namon nga rota, may ara kami nga 121 units nga consolidated. However, we were awarded only by the LTFRB of 55 units. Meaning to say, even consolidated na ang amon nga 121, 55 lang gid sina ang pwede namon nga padalaganon sa kalsada. Kaya mo lang na award? Yes. However, in the event na Units na kamumadaan nga, may kompleto ng units yun, nag-deliver na tanan ang 100 plus? in terms of modernized unit, out of 55 namon sa CPU, bali 20 na sinadira ang nagadalagan subong nga modernized. So, ang 55 nga na siya, ang 35, nakaschedule naman nila siya sa second batch namon. Pero ara, ang kasandbay na na. Ang 35. Ang 35 additional na siya nga pero ang magadalagan sina ang traditional naton nga jeepney. So hindi tanan nga buot silingon pag abot sang May 1 puro na lang modernize ang magadalagan. Hindi. Hindi sa kalabanan. Hindi. Kung ang kabilugan nga alyansa or ang kabilugan nga syudad, mayroon kita nga awarded units nga 1,782. Ang composition sinadira, ang almost mga 520 is modern. Ang mga 1,200 is traditional pa. Okay. So kay balan mo, gradual ina siya ang pagbuhi naton. South. Oo. O galing sang nagliligad, ang mga equivalent numbers ang aton nga mga modernized jeepney, why pa na naton makuha sa kalsada? Why na mapang-drop? Kay tungod,
because of the extension nga ginhatag sa aton nga gobyerno, no, nga pila ka beses kita nag-extend. However, comes May 1, atong mga units naton, no, nga may corresponding equivalent nga modernized units, ipang drop na namon sila sa kalsada. So, ang matabo sini, ang magadalagan sa kalsada lang gidya, ang mga modern naton nga mga jeepney nga more or less mga 520 plus kabilog, plus ang mga 1,260 plus, no, nga traditional. And in the event gani nga kung ginasiling naton nga may kulang dito sa aton nga mga terminal areas, ang sobra kati bala mo may mga sobra kita nga mga units nga ato sa consolidated portion. So amo naman na ang i-utilize naton nga mag-augment sa aton nga mga number of authorized units diri sa syudad sa Iloilo, which totals to 1,782. Okay. Bian Rizal, pila sa buong ganyan pitihan sa modernized? Why nagaparihas, no? Why Yes, nagaparihas, no? bago to sa tunay na basta malintang tabla Go ahead. nang abiyota nga mga ilabi na gid sa sa ato mga transport cooperatives kag corporation. Kung nagkakinahanglan kamo sa modernized unit class 1, 2, and 3 kag inyo mga private vehicles, pick up, van, UB Express, kay ban pa nga service sa inyong balay, kato lang kamo sa ang Automotive Incorporated. Ano na siya? Kay Dealer ina sa aton mga salakyan, no, nga ara sa MacArthur Drive, dra sa Tabok, Subuharo. gabaligyan na sila. Yes, of course. Nagkapon ako nagbakal. Kontakon lang si John Volcaren, ang ila sales manager. Kag reminder man, kung problema kamo sa inyong spare parts, madali, may direct dealer nga mag-provide sa inyo barato pa. Kag in accordance with the specifications. Katulad sa Yang Motor Parts dira sa C1 Road, Sulok, Oton, Iloilo, dira sa C1 Drive. Ang Automotive Parts Incorporated. May kilala, gali ka mga nagabaligya, tani nagbakal kami ni Robento. So partner, ano ang question mo kayo na? Ano kayo na, Singko, pila ang pitihan? Why nagabari man ang pitihan sa kalayoon, no? Yes, of course, we have a minimum, no? May minimum fare kami, for example, sa modernized, that is 14 yata, no? 15 sa modernized. But every kilometers may additional na. But sa regular kag senior, no? Kaya ang senior, of course, kag student, at least 20% din na. So I think sa regular, may increase kita 2 pesos or 20 centavos. Patakos na, no? Kag sa aton nga senior, daw 180 bala ang iyang discount per kilometer. Ang dugang mo per kilometer. For example, minimum mo is 15 pesos. After that 5 kilometers, another additional of kilometers sa 6 kilometers, madugang ka na sa corresponding rate until such time po nga mag-abot kasi yung punta, amo man magpabalik. So, amo na ang system sa charging. But then, ang discount also, 20% kina sa student, PWD, kag senior citizens. Ano bintaha kung sa modernized kabigisakay? Sigurado gina nga ang comfort arada, safety arada, kag well attended ka kay may mga ara kita nga mga what do you call this, ang mga PAO nga mga nag-assist kasi mo, sir, good morning. Passengers Assistance Officer. Okay. Modern na kita subong eh. Nasa una, konduktorin na eh. Konduktor sa una. Modern na kita subong. Galing. Kag ini nga mga tao, gina-train gina sa kooperatiba, gina-seminar gina to entertain our passengers, no? So, kag ang safety kitang drivers, kag ang aton nga mga destination niya kadtuan naton, why niya ka paugat sa dala, no? Load and load lang na yan, load and load. Okay. Sa mo nang bintahada, kag of course, no? Ganun pa mga gwapa pa. Yes, of course. Kasi partner Alay na gusto niya, pasok-sukuhan na iya pause ang pankundi na lang, mag-short-short. O niya naman na po sa heroes na. Sa kay ginalawag na nato, kay malawig-lawig pa rin nato istorya sa Palinas 10 eh.
Sa kaya Ali, diri ko na yung kuan ang sarap ito nga. Sa kaya Ali ko na kay daw sila nagligad ang Talk of the Towns ni. Si Rally sa naligad to naging viral ni. Ang salakyan dito sa kuan daw nakita ko WBTC kid. Yes sir, yes sir. Nakita sa video no. Kagaibi kay ang mabudlay ko hindi ka mo maka-explicar kaya ang tao si maminsan na sinya tibulan mo mga haras-haras mga muni. Hindi na itong gusto mag-conclude ang tao nga muna no. Kag ti in fairness sa mga tagiya kag sa alyansa ilaw ay man niya kung hindi ka mo ma-explicar no. Before ikaw atag sina sa kung ano man ang latest nga development sa to. Ano gid ba lang tutuod nga natabo dito sa salakyan nga to nga daw beating the red light. So daw medyo hindi gid mayo no kung kita gatanaw sa to sa video, sir. Bali ang natabo sina Amigo Art no, ang aton nga bus may dira sa before balasang Richmond no nga part sinang road may gid papanaog kita nga pasahero. So karon tungod nga ang daw mahaba-haba na da ang stop naton dira pagbalik na sang magpanaog ng pasahero no si nga supposed to be mag-go na siya ang linya sa tungabla kung sa diin nga dapat dito siya mabalik kay para nga makadiretso siya so napuno na siya karon ang dira sa right side so amo lang na siya ang free however on that part of the road pwede ka daya maka-turn right no anytime bisa naka-stop ang light no pwede ka daya maka-turn right so ang natabo so instead nga mabalik sa dito sa tunga kay why na sa sang balikan so all he has to do is dito magstay sa lane sang right side however because nga aran na may nagasunod man sa iyang nga buli no so ginabusinahan siya nga ginabusinahan sa likod and to the extent nga daw na rattle balaton nga driver. So, bisan naka-stop sang nakita niya nga free ang halin dito sa may Iloilo Convention Center. Kaya bulan mo pag naka-stop dire, naka-go na dire ang sa may side sang Iloilo Convention Center nga ma-turn left siya going towards the Boulevard Avenue. So, sang nakita niya nga clear, no, bisan naka-stop, sila niya kay he wanted to avoid ang confrontation sa ngara sa likod niya hinay-hinay siya paabante no despite the fact nga nakita niya nga naka-red siya so sangin pamangkot namon siya siling niya teaser kay ay don't want siling niya nga mag-create sang trouble dito sa likod ko kag ti siling niya sang nakita ko nga clear naman siling niya ang from Iloilo Convention Center nga side. So siling niya, nagdiretso na lang ko. Kay why ko man siling niya sila maisip nga mag-turn right dito kay base sila niya mag-angal lang akon nga pasahero nga makibot sila. Pero the safest way tani sa to is that no ma-turn right siya dito kay ti nakaato na siya malapit sa stoplight kag tapos mag-U-turn na lang siya to sa likod to and then going back sa iyang lane. So why na maisip dito sa aton nga driver ang iyaya sang nakita na yang clear ang side sang Iloilo Convention Center going towards the main road sa Boulevard Avenue or sa Mega World Boulevard nagdiretso na lang siya. Nangayo man siya sang pasensya in fact na-suspend ato siya nga driver hasta subong na-extend pa ang iyang nga suspension doon naluhoy man gani kami tani no o galing ti this is part of the disciplinary action nga hindi naton gusto nga pamarisan sang iba naton bala nga mga driver. So kung tanawon naton bago lang kami actually daw pila pa lang kasimana natapos ang amon nga intensive bala nga training kag seminar sa amon nga mga pau kag mga driver. However, sometimes there are situations in the road nga kon kaisa hindi gid naton si malikawan no pero kami man on all radio stations nag-announce kami nangayo kita pasensya kay ti base bala i-perceive sa aton nga mga riding public nga daw mga haras-haras ni aton nga mga driver but
It does not represents the totality of our drivers and our POWs, no, especially sa aton nga alyansa, mga miyembro sa aton nga alyansa. So we wanted to make sure and we wanted to assure the public that these are only mga what you call this, mga isolated cases, no. And so ang ginahimo naton subong, no, again, kay pagkatapos atong nahitabo nga to, the next day sa to nagpa-meeting kita, and every Friday, no, we conduct the meeting, reminding our drivers, ang aton nga mga PAW, way gawa masyado na nga sa road. Importante gid ang aton nga mga driver. Kaya nga, they are the ones nga nagatimon sa aton nga mga minibus. So, what will happen on the road, may mga aksidente, sila gid ang involved. Bian Lizal, ano lang makomment mo sininga modernize ang salakyan pero tradisyonal ang utak sa mga driver? Tagaan ba na isang gap kay great na yung mga migota. Sige, okay. Lalo na Go ahead. lalo na sa ibang parts ng Pilipinas. Tagalogin natin jo kada nakakinig sila ngayon, nagmudyo sa atin. Of course si Chairman Robert Kang, NCMI Cooperatives, Kabisig Cooperatives, Modernized Antique Cooperatives, San Jose Transport Cooperatives, Capri Hernandez of Taguig, Edgar Estrasinya of Calibos, Malino Liso Aklan, ISO Transport, kag of course, gina-greet man naton dahil ang sa Bacolod naton parte na grupo, kadamo ni sila. Ang Bacolod Modernized Transport Jeepney Transport Co-op, no, by President Attorney Romeo Hoseniani, nagabyo man sa aton subong, si Pobe Turbanus, sang Loverboy Soberano Transport Co-op, of course ang ilang si Bacolod South Transport Co-op, ang chairman si Prince Solatorio, ang Churit Corporation by Corazon Ocalinas, si Renalyn Martin, managing partner sa People's Cooperative, Segfred Tungson sang Nitsco, ni Risa Hamura sang MBMT AOY Corporation, si Russell Catalogo sang Catalogo Lines Cooperative, Transport Cooperative, and then Romili Soligbin ang chairman sang unit ko, si Ronnie Diases sang Granada Transport Corp. So thank you for listeners sa mga Bacolod na tunda for viewing this program this morning. Partner, antong pamangkot Pamangkot ko nga sinila, modernize ang salakyan pero ang utak sa mga driver daw tradisyonal. Ano mo comment ko sir? Kabalo ka, we have been completely, may complete kami sa ding seminars bago ka sumaka sa unit, no? But then, and sa certain sectors like this, may aragit, hindi mo na control, no? But we are trying our best sa unit. Sin ko, kung modernize mo na ito nutok. Hindi kayo mga model, tas ang ano pa da. So, proper, amo na kapasalamat kami sa mga riding public. Whatever there is a difference, makita ninyo sa amon drivers, sa amon PAW, report immediately to us for action. Kaya nga mo niya nga alyansa, why gid nagapabaya? Kaya we want to serve you the best we can, not only better. Kaya dapat nga amo ina, ang waay mahatag halin sa una sang transport sectors. Ang complete pag-amuma sa aton mga drivers, sa aton mga pasahero, kag complete observation sa aton mga loading unloading. So actually, mga isolated din nga hindi namon ma-monitor sa daan unless otherwise nagalao man kami ka nakasalig sa commuting public nga please report to us any incident like this kag we will never tolerate in that. Partner, may dugang ka? Well, Consultant Pitong, well sir. Yeah,
ang pamangkot is that ano ang makomentar naton sang mentalidad sa atong mga driver nga daw nag-carry over no Yes, from sir. traditional to Nagmaiguang ka na modernized. But you know, I think in fairness sa sa alyansa, there is that ongoing activity being done by the members of the alliance, no? In fact, very strict subong ang mga hiring process nila, no? Specifically, ginambalga mention kina ni Partner Ali before i-post nila ang mga drivers ng PAW, there is that proper orientation and briefing na ginahimo. Tungod we want to change ang old or traditional mentality in giving services to the riding public. In fact, tanan nga alyansa sa Subong, may orientation briefing kung paano mag-amuma sa atong drivers, no? Ang proper courtesy, ang proper assistance nga i-extend nila sa aton mga pasahero. Sa part naman sa mga driver, I think it's OJT na sila. Orient sila sa aton nga ruta kag ang proper road courtesy. So may mga cases kisa amo to ang case nga tabo sa WBTC, but that's an isolated case. Generally, these are being done by the alliance, the general membership, for us really to give the right services to the riding public. Ongoing ni siya, tanan-tanan ng alyansa, proper screening, proper orientation, and proper briefing. Partner, partner Petong, may idugang ako da, no? Actually, kita subong, if you remember, sang Sanoto, nagkanto kita sa, sa TESDA, no? Because in our desire to improve and at the same time, mas ma-develop naton ng aton nga mga driver, not only on their skills, but what is more important here is on their character, on their values. Kaya we have to understand that this transformation should not happen only overnight. Yes, correct. Dapat naton tandaan nga ining aton nga mga driver, they come from different sectors. Ginaamin naton na siya, no? So may ara na nga mga naghalin sa mga trucking, may ara na nga mga naghalin sa mga jeepneys man, may ara da nga sa mga personal nga mga drivers, sa mga private individuals. So here, no, what we are trying to do here is that we keep on improving especially yung character sang aton nga mga drivers, no, in such a way that we are going to transform them, no, from a traditional mindset nga ginasiling naton nga ang aton nga mga units modern na, pero ang mga mentality sa aton nga mga drivers traditional gyapon. Why na siya naton gina-deny? May ara gina sila gyapon. However, the alliance and including the other different respective cooperatives, no, and corporations, may mga nagkalain-lain kita or sa subong tungod sa nga amon nga stronger alliance, no, may ara na kami sina nga naka-schedule nga training in coordination sa aton nga TESDA. So we are hoping, no, nga mas lalo naton nga ma-improve ang attitude towards the road sa aton nga mga driver. Kay balan mo, Amigo Art, hindi lang ni siya overnight naton nga ma-transform, no, especially nga hindi na ni mga bata sila sang nakuha naton. So kung napansin ganin naton ang kahoy kuno pag medyo matigaan na maburubudlay mo ng event. Na same thing man diri sa aton nga mga driver, but on a continuous training and educating them. So we're expecting ma-change gina naton ang ilang mga attitude towards sa kalsada, ang karakter nila, no, kay tanan man kita subong amo ina ang pinaka isa ka factor, no, sang aton nga mga drivers nga ginatutukan sang aton nga isa inagali ka aspeto sang aton nga operations nga ginatutukan sang tagsa-tagsa naton ka mga korporasyon kag kooperatiba nga miyembro sang aton nga alyansa. Sa kay Consol, Added to that, partner, added to that, when in fact nakakadto na kami sa opisina sang PDEA with the director itself, kay we are about to sign now the MOA, we are just waiting, para man nga makandak kami sang what you call this, ang random drug testing. Random drug Kaya testing. sa amon mga drivers, para mapiho naton. Ngayon ni mga drivers naton, kay sila nagauyat sang Manibila situate nga our driver kay safety ang aton na natanaw. Correct. So we are not sure though what they are doing after they are driving the units o saan sila pupunta, kung anong gawain nila dyan. But then,
in the random drug test, ato niya malaman kung ano talaga. So, all the government agencies will involve nga to the safety of the drivers in the transport and the commuters, ginagawa na ng alyansa para mabigyan ng talagang smooth at safety ang ating mga the commuters. Consultant Pito, may isugpon ka? Well, in addition sa nambal na kagina ni partner Hali, ang value formation kag reorganization is very much necessary kit tungod dahil iba na ibang sitwasyon kag iba nga serbisyo ang gusto naton ipabot sa manugsakay naton. In relation to that, there is a forthcoming event, no? Diri that is, I think, May 17. There would be a launching sang libro, no? Libro sa driver's manual wherein naka-spell out dira ang mga dapat kag bagay himuon sa atong mga drivers, Okay. ang mga characters nga dapat himuon sa mga atong mga ang i-build naton sa atong mga drivers, ang himuon sa mga drivers nga may aras na proper grooming, proper courtesy sa atong mga fan. And this would be launched by the alliance through in coordination with the Lupon ng transportasyon at operators ng Pilipinas. So this would be a big event and siguro ma-explain pa further ni partner Hali ngay somehow this is something, no? Something in the sense nga national in scope ini. Dumayo na, Guardia Sir Ali. In relation sa aton nga ginatawag nga BUBMP or ining aton nga Public Utility Vehicle Modernization Program. So may mga grupo kita man nga mga gina-konsiderar nga magahatag man kag magabulig man kung paano naton ma-further enhance ang value formation sa aton nga mga driver. That is why gina-welcome naman ining mga national scope or national coverage nga mga grupo nga makadugang man kag magahatag sang ideya diri sa aton nga mga lokal nga mga drivers para man nga mas ma-improve nila ang ilang nga pagmaneho. Kay balan mo ti sa subong like what we said and what some other people had observed nga siling nila nga modern na ang bus pero ang mindset traditional man gyapon. So basic ina siya mga halambalanon ina siya pero we would like to assure you that the transport group, the alliance, is doing everything, coordinating to the national government on how are we going to improve, the character of our drivers and our PAW. Diri sa syudad, probinsya, kag sa rehiyon, syudad sa Iloilo, region sa region 6. So, ina ang mga ginahimo natin sa subong. Partner, this is a simultaneous broadcast over Radio Ilonggo, Ibusinamo, and Ilonggo News Live. Sa nikadako nga happening karnyaga nga nag-combine ang duha ka social media nga mga angkomen para lang mapaalinton sa inyo ang nagakatabo diri sa syudad sang Ilo. Kag ginaremind naton ang aton mga Transport Cooperative sa Corporation ng napati karon nga labi na gid diri sa syudad sang Ilo, members sang alyansa kag hindi man members sang alliance. Ang inyo dispatching forms inyo na gid i-submit sa Lunes sa TMEO with corresponding contact number. TMEO dra sa Iker Gaisano sa Lunes sang aga. Deadline sa liwat sa Lunes sang aga i-submit dira sa iCare dira sa TMEO office. Partner? Guardia, Anyway, in addition sa ginapangambal ni partner Hali, this forthcoming event, this coming May 17? month of May, sa May 17, it's a national in scope, national in scope ini. Tungod din pag-atindiran sa aton no other than the Secretary of Transportation, gina-expect naton ang Undersecretary sa Transportation in the person of the former OTC Chairman Andy Ortega, ang mismo ang chairman sang LTFRB si Attorney Chupilo Guades, kag iban pagid ang presidente sang
LTOP nga ginatawag naton ang lupon ng transportasyon at operators ng Pilipinas. Ang amo ni siyang author, no, siyang ginatawag naton driver's manual, no. And very specific kag somehow it answers atong imo pamangkot Abian Art kay iyang nga title sini amo ang driver's manual. Ang very specific, no. Pagbabago ng Pinoy drivers, so sa hambal mo, no? At gabay sa ligtas na pagmamaneho. So in other words, atong imo ginang pamangkutanon, somehow this would be answered by the launching of this book. Ate May. And not only launching, but there would be a follow-up to be made by the different members of the alliance sa ilang mga drivers. Mayo ginagay. This would be distributed to all drivers. Mayo na nga. This is something ginalantaw naton nga maayong ang oportunidad para mag-hinunaanon man naton mga local transport group with the national figures, no? Yes. Secretary na ni siya, chairman na ni siya sa transportasyon. Kag lain lang may gina-expect kita, no, nga pagugpong sang kabilugan nga grupo sang transportasyon kag operator sa bilog nga Western Visayas. Mayo ginagay, mayo na nga input sa aton mga driver, no? Kaya kinahanglan gid man ang mga driver ni may mga continuous sa isang education man eh. Kaya kisa hindi mo mapakta ng mindset sa mga driver kaysa may galisagid, no? Isa pa din sa mga concern na tanong naton nga sunod sila Bienali kag consultant pitong ang iban sinito ginapagusto na lang ang mga modernized, why sila nagapundo sa mga traffic signs kadin usabo jeepney stop, pinagusto nila sa kasalot man sila sa mga tradisyonal nga masalakyan, no? Amo na komento nila sa iban kag mga private owners masalakyan nagareklamo sa inyo. Nga pinagusto na ni sila man basi kung magabot ang may one madako ni ulon na kami pinagusto naman ni sila unaw naton busy kuan abiyan naton ali. When it comes to that, Amigo Art, no, the alliance, each members naton dire, ang itan nga mga drivers din, no, nga we make it sure, no, kay hindi ginda naton kung kaysa malikawan, no, ang mga drivers nga amo sina, no. That is why as part of our training na sa ilang mindset nila ang aton nga ginauna nga gina-change, no. Kay nakabalo naman kita Abian Art nga kunara sa kalsada, no, ang aton gid sina nga mga driver dira ang greatly involved, no, kung like, for example may aksidente nga matabo, so daw sila gid sina dira ang involved, no. That is why nga like we said, no, continuous sina ang aton nga paghatag sa ila sang trainings, no. Kag subong man may mga further kita nga mga developments, no, kag mga improvements sa aton nga operations, no, kag ini man gina-discussan man ini sa aton nga alyansa. Although siguro sa part sang WBTC nauna siguro kami kay ti ang amon tanan nga mga units sa subong may mga real-time camera na ini siya sa kada mga bus namon. Kung ano nga mga movement dira sa sulod sa aton nga bus, makita mo na dito sa monitoring room namon sa opisina sang WBTC. So subong man sa aton nga dashcam ang aton nga camera naka-hook man na dito sa aton nga monitoring room. So ini tanan gina-discuss ni namon ano nga mga part of the improvements sa ngamon tagsa-tagsa ka mga miyembro sang alyansa, but again it entails cost, no. However, kung kaisa we really have to gamble, no, but this is a what we call this calculated, no, nga improvements kay siyempre may cost gini nga gina-entail mo. However, ang benepisyo niya nga mahatag sa aton bala nga mga commuters, no, dako gid kay even ang aton nga mga driver makita mo dito sa monitoring room kung ano ang mga attitude nila or ano ang galaw nila sa sulod sang bus. So makita man na siya naton dito sa tagsa-tagsa ka mga kamera naton nga nagatutok sa tagsa-tagsa naton ka mga bus. Abiyan Rizal, isa sa mga rason kuno diri nga daw nag-panisindis na ining mga modernized kaya hindi maayo ila sweldo.
Is it correct? Well, kung sa sweldo lang siguro, mayo gede. Kaysa pan, above minimum naman kami gatag eh. Galing kaysa mga problema sa bong, kay kadamo kita sang kompetensya sa dalan, kay nagadamo sang tradisyonal kag kuluro mga dalagan. Supposedly, ini nga mga income sang unconsolidated kag kuluro makadto pa ni sa modernized. So it is enough to provide our operation. So that is now some of our cooperatives nga problema, but then we are not looking for the siling ang kabangdanan sila ang operations ang but ang kabangdanan sila matutod because mga ga-operate bangod sa extension naton madamo sang koloro mga nag-operate, madamo sang unconsolidated nga ga-operate nga hindi sang unit sang kooperatiba. So amo man yung na kompetensya namon sa dalan, masupog pa ni sila sa dalan no. So, amo ta kon nga the income supposedly will go to the modernized units namon, nagakadto man sa ila. So, we're lucky enough diri sa syudad mag-implementa ng tasang FPTRP to sure our cooperatives, our corporation nga at least no ang income na prospect namon nga per our prospective study nga suppose i-earn namon ma-reach na namon na para matagaan namon siyang updated siyang benepisyo ang amon nga empleyado kay considering ang amon ang motive sang LPTRP as ang what you call this sang cooperative to give social benefits, to give protection sa aton mga operators kag sa aton mga empleyado. So puli ma-reach na namon pay maproblema ini makuha na kag subong kay may araman ta kooperatiba nga in spite of the fact nag-aayo man gyapon ang operation because of the cooperation of all the directors and its officers. Engineer Pitong bilang consultant, ang iban din nga may mga na istorya kita nga iban ko nung ako puro daw down. Down ko nung ako iban nga co-op daw medyo kag perde. That's why nga by all means ang co-op gina-pressure Manila ang mga drivers nga mag-double kaskas para at least hindi sila maputo ang co-op. Is it correct? Well, ang iba, no, ang isolated din ang mga cases ay somehow makimahambal natin mismanagement ang isa dara. Pero generally, ang operation sa cooperative, basta with the support of the entire officers and membership, I don't think there would be a problem. Ang problem would only occur if there would be a misunderstanding between the co-op organization, within the co-op organization. Pero if properly communicated with the drivers, with the PAWs and the employees, I think mahambal na kon okay pagyapon. May mga isolated case kita tungod somehow tanabal na kigina ni partner Rizal tungod sang duso butong, no, natabo extension, and somehow ang ginambal namon may internal hemorrhage tungod ang imo competitor. Internal hemorrhage. Tungod ang imo competitor mismo ang imo membro. Okay. Amo na ang kakatabo. That's why nga with the implementation ng LPTRP this coming May, ma-observe nato ng development ng Aglin Province sa Kung naman ang Caraco. kompetensya mo within sa imo panimalay. Oo. So, may... Ara, microphone mo. Migo Art, kaya nga ang nagakatabo no on the past extensions no. These unit operators naton are also the same members ang aton nga kooperatiba. Okay? So may modern kita in which they are also a member of the cooperative, which supposed to be they are part also of these modernized units naton. But at the same time, they are also operating their traditional jeepneys because still they were allowed by the government to continue their operation by virtue of the extension given by the government. So, ang nagakatabo ni Migo Art, ang amon nga kompetitor nga nagakos sang bleeding sang iba naton nga mga co-ops, ang amon man nga mga miyembro. Okay? So, but because of the extension given by the government, that's why sa nagliga to gani nga pag-interview sa akon, siling ko, kung padayon manigihapon ang extension nga ginahimo sang gobyerno, ibalik na lang namon ang mga unit namon sa bangko. Kaya nga
we were mandated by the government to modernize. They are the ones who push us for this modernization. However, it is also our own government that is responsible for the continued bleeding of these modernized operators who only abide by the order of the government. So, diin balagid sinobala dapat ang aton nga protektahan. Atong nagsunod sa order sa aton nga gobyerno o kung adtong mga padayon nga pamatok sining modernisasyon nga gina-implementar sa aton nga gobyerno. Amo na siya ang matuod dira Migo Art. Galing. Bago lang ko na klaruan nga, may infighting dire, tawag dire, Abian Rizal. Yes. Self-inflicted wound ganun. Self-inflicted. So na ni sa liwat ginari. Nagawa na yung talamyawon mo na kasi silipatan mo karon. Sige. Sige, tamyawan na. Tamyawan na, imo nga. Tamyawan na. Sige lang kapayo si Bartolbito. Kon balipat. Go ahead Bartolbito. Sir, dandulan ako sa truck. Ato kita dito sa ato kita dito sa sige. porsyon kung sa diin nga ang aton nga gobyerno amo man ang responsable sa nagakalatabo sini nga pag-bleeding sa aton nga mga operators kag ang aton nga mga compliant no. Kagin pa man ko to kina anong status ang kooperatiba? So partner, So sa Nambal na generally, okay ang operations nila. However, sa Nambal na nakon, it has been affected by the Dusok Butong. No? Tungod sa Nambal na ni partner Hali, mismo ang imo upod, amo ang imo ka kompetensya. Nga somehow ginatawag na kon, nga nag-cause ang internal hemorrhage. Yes. So igagapamerde ka tungod sa imo nga upod man. So that's why nga gina-action na subong, and we've been actually pushing even and giving our objection to the further extension through letters. Nagpadala kami sulat hasta sa Malacanang, hasta sa Secretary Bautista, tanan-tanan nga siya sa gobyerno for us to be able to send them the message. Nambal na ni partner Hali, kung sige-sigihon nyo, balik na lang namon sa lakyan namon sa inyo, ay kamo man nagsugo. Anong isulat nyo sa national? Regarding the extension, ay supposed to be okay. ang LPTRP sa Iloilo o kung ang syudad sa Iloilo, exempted na ni Tanay. Dito, why na? Daw medyo daw pasay na nakita sa mano, approve na mo. Ang aton ginatanaw, ang lang, status na lang. So sa subong, ang prasada, gina-expect namon this coming 3rd ng May, nga mangintayo yun na ang operation. So what we won't experience ng internal hemorrhage or internal bleeding nga katabo. And we focus more on ang how we would be able to serve the riding public. Ang mga da mismo nagakausa nga internal bleeding ni, why set nga balo na lang ati? Give up nyo lang ang inyo. Kung ano, pag lang ka mo di. Or either halin ka mo di, dua ka choices. Either ka mo di, o kung i-give up nyo inyo yung traditional. we have to understand Migo Art nga these members naton who are currently still operating their traditional jeepneys karma ni sa aton nga this been part of their life. Ito ang mga naghatag man sang pangabuyan sa ila. So kung kaisa masakit man ba tiyagon? Pero ang concept nila, excuse me, cooperative mo. Yes. Magsinigang cooperative, buta mo duwan lang, isa lang konsepto. Hindi sila nga cooperative, huwag kayo mga cooperate. Anong buta balon sa nasang punto nga cooperative? That is why, partner Migo Art, nga that still ang ginatawag naton balang mindset man gyapon how do we go we change the mindset so it boils down man gyapon nga paano naton bag-uhon ang pamatasan ang mindset sang aton nga mga miyembro nga from individualistic i-change naton siya into a cooperativism. Tani. So ang akon sining pagtanaw mo ni Engineer Pito nga daw pull back nila bla. Di ba si McDowell ni cooperative may ara pa kami. Do mo niyang ila konsepto na supposed to be tani dulao na tani na nga concept. Yes. Ay may kooperatiba kita mo. Rizal? Individual gapon ang ilang concept No. dapat traditional gapon ang daan gapon ng operation sa individual
amo gyapon ang concept. So dapat na intindihan ini sang tanan-tanan nga membro, sang tanan-tanan nga board of directors nga cooperative na ni. We are all both stakeholders. So ang isa ka unit, ang kada unit na hindi lang ikaw tagiya siya, tanan kita. We're all the operators or the member or the owners of that unit. Mga gani. Pero klaro na to ni, no? Hindi kabilugan, ha? May ara lang yan nga kung isolated lang niya. Hindi natin gusto nga magsilig ang pinsar sa tao. Ati, kaginamo na sila, no? I-correct na to ng konsepto sa bunga tanaw sa tao. Ngayon kaginamo na sila. Iniya, isolated lang na kaso. Nga may ara nga internal bleeding. Is that correct, consultant Pitong? Well, generally, no, nung nakita na ako nina, even at the start sa ako na involvement sa alliance, no? Ang programa daw medyo mambal na to na medyo may diferensya. Like for example, sa case ng cooperative. Cooperative, supposed to be, gina-expect namon tani. Ako personally, being involved sa consultancy services, the cooperative should provide the necessary consultancy services sa kada kooperatiba, hindi nga registration lang. They should have a component or a program to strengthen further ang kooperatiba. Ay like for example, no, hindi man makaya sang kooperatiba nga bago mag-edukar sa mga miyembro niya. Yes. Kag paggabay sa ila sa pagprastar sang sistema, hindi nila uglaw nga mag-set up ka sang system. So that's why gina-expect ko tani nga ang Cooperative Development Authority should provide the necessary support through consultancy services to the different cooperatives para nga magbiho nila kung paano ang mag-ubras ang policy nila, paano mag-informar ang mga miyembro nila isa kay isa. Hindi lang nga pag pre-membership seminar tapos no, I don't think overnight or on that very day ma-observe sang miyembro. So that it's supposed to be a continuing Yes. program. Kaya ikadua, no, ang support, like for example, no, na-expect nila nga amo ini ang mga drivers na to na tungod sa ilang ni partner mindset nila, adlaw-adlaw may income sila. Pero that's not how the cooperative operates. Makaka-income ka kung nag-obra ka sa kooperatiba. Maka-income ka kung nagapungko ka landa at the end of the year. Not at the middle of the year. At the end of the year. Pagdeklarar sa dividendo sa kooperatiba. So, ina nga mga konsepto, ina nga mga pag-intindi, hindi masyado natag sa mga miyembro. Ay tungod, hindi man, the officers and, of the cooperative doesn't have the luxury of time. Operators, like for example, 95. Ito mga buhok ni Ali, ganit, puti na tanan, tungod hindi na siya ka... Abi ko, puti na tanan, ito Oo, ang ito Makalpo na, na, dugdugay. puti na tanan. Hindi na magapan, tungod ang pressure, grabe ha, hindi law partner Kung na. si Sir, gwapo. Oo. So, luwasin na ang operational aspect pa. Technical side na eh. May management, may technical side. Sa technical side, sinambal mo na kagina, in fairness sa aton mga drivers, ha? Remember, ang sa dala nun, sa buong taas, gina, 10% ang public eh. Kalabanan ang private. So, it's unfair naman siya ilang, wala proper road courtesy ang aton ng mga pampubliko ng mga drivers. It's, I think, hindi man tama siguro. Tungod, hindi man nakapalta, ang mga kooperatiba, kag korporasyon, sa pag-orient sang ilang drivers. You know what? Hindi lawag-lawag ha. Pag mag-hire sila ka driver, hindi nga kung saka lang tayong driver eh. May OGT pa na for 3 days, i-orient sang ruta, ano ang policy, ano ang proper road courtesy, ano ang bagay kag dapat nila obrahon, kag ano ang bagay kag dapat nila hindi obrahon. So all those things are being done by the different cooperatives. In fact, different approaches, pero ang purpose is the same. No? Kami, no, ang gina-assist na ako, ang Jerusalem Transport Services, lain, adlaw-adlaw na tao na masaka dira. Observe bidya kung ano ang pagpadlagan sa atong drivers, ano ang pagsirinayo sa atong mga konduktor. Kadasig sang... But then, ang bottom line is that they are trying to address the challenge nga ginpose sa ila, and that's to educate ang drivers. Kadasig sa oras, no? Daw lapit doon na ka oras. Partner Art, ang problema sini, kaya ang Cooperative Development Authority, may power na sa buong asikwasa judicial body. Okay. But right now, nanging problema pagid man siya, instead of helping the cooperatives here,
nangin part of the problem, not the solution. Sunod na itong topic na. So Sunod na anyway, itong topic. Kay anyway, we are time concentrating we are focusing sa pag-operate sa May 1. Oo. May timpugin ng CDA sa aton. So, ano ko lang, kay last na Before kita tapos ng programa, basi may tamyawon ka pa. So, Hindi, ano ko lang, kay ang mga amigo tablading na sige, nag-open go sa ahead. aton, kay kung may problema ka mo sa spare parts, partner, Oh. Hino ka man, Pau ka man, Hyundai ka man, Portland ka man, Toyota ko GMC eh. ka man, kadto lang, Toyota ka man, kadto lang sa ang automotive parts. Oh, Dira sa Siwan, sa Suok, Arevalo. Yung plugging. kung may Hindi ko na ng Jerry Pito, masukot na yung mga plugging niya. Kung may problema ka man, partner, Oo. isang salakyan mo gusto mo mag-ilis bago, paano nga Ako pala, unit duwa man da, pagkagaw, baka naman ni tanan nga Ruben, unit arada, kag ang mga class 1, class 2, class 3 nga units, sa puton nga brand, katulang sa ato na migodra sa ang sa ang Automotive Incorporated. Sige na. Kunta ka lang si John Volkeren dira sa okay. Tabok, Subaaro. Okay. So, Fernand? Ay mo parting statement? Thank you very much. It's a wonderful day. Nga karon nga ga, we have been a simultaneous broadcast with Radio Ilonggo Ibusina and Ilonggo News Live. Ginapasalamatan ginamon ang aton pinalangga nga chairman sa Committee on Transportation sang Pabia and giving us this place our venue for our free broadcast every Saturday. So thank you very much sa aton mga listeners. Thank you for joining us every Saturday. Mabatian ninyo kami diri sa Ibusina, most probably with the Radio Ilonggo News Live. Madabog salamat ang Abian Rizal ka good morning dira sa kay Abianaton Pet Trimanyas ang tagiya sang Pets Grill La Paz. Ang parting statement ni Abianaton Ali, Secretary General sa Alliance sang Transport Organization sa bahin sang siyudad kag probinsya sang Iloilo. Abian Buyet, huwag kagasabat ha. Mayo lang kay padala mo din sa Ali. Sa liwat, madamo nga salamat sa mga tagpalamati kag nagatanaw sining aton nga programa diri. Nagapasalamat kita no sa aton halangdon nga mayor kay Mayor Jerry Treñas no sang iyagid nga pag suporta sining aton nga LPTRP. Kasubong man sa gobernador sa aton nga probinsya, si Governor Toto Defensor Gob, manabog gid salamat Gob no sa padayon nga pagsuportar pamaagi sa aton nga LPTRP team head kay Mr. Mario Nelios no. Kag kasubong man sa aton nga partner kag amigo sa More Power si Mr. Jonathan Cabrera kay Sir Roel Castro sir. Mayong aga lang gida sa imo and kasubong man sa amon nga chairman sang WBTC si Chairman Boyet Parcon ano kagabi to istoryanay pa to kami sa mga gabi na kami natapos istorya sa mga nagkalain-lain nga mga helikopter naton starting sa subong weekends up to sa next week na ni. So madamo liwat nga salamat and partner Pitong. Maraming salamat Secretary General Ali sa WBTC. Boss kay Abianaton Buyet Parcon. Ang parting statement sa consultant sa Alliance sa transportasyon dito sa may bahin sa siyudad kag probinsya sa Iloilo, Abianaton Engineer Perfecto Yap. Sir, ang imo parting statement. Sa liwat no, nagapasalamat din kita sa kay Abian Art, sa Ilonggo News Live sa paghatag sa aton sa oportunidad nga mapalinto naton ang mga preparasyon nga ginahimo subong sa Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporations Incorporated. So salamat man kita sa mga nagasuportar sa aton no. So, of course sa nabala ni partner Hali sa aton matandos nga Mayor, Honorable Mayor Jerry Treñas, ang gobernador naton si Toto Defensor, kag mga opisyales no nga ang chairman sa aton Committee on Transportation sa siyudad sa Iloilo, si Attorney Cabaluna, ang nagadihon gid o kung nagatutok sang sining preparasyon si
Colonel Olverico Garbanzos, ang iyang matandos kag daw wala ang nagapahuway nga assistant si Toto Arlo Parides, ang iyang kagrupo si Bon, kag ang iban pagid nga mga staff sang Team U. Madamog salamat sa inyong pagbuli kapag suportar sa pagdiho naton sang preparasyon nga ini. Kag sa liwat, nagapasalamat man kita sa mga suportar sang ng miyembro sang Bilog nga Alyansa. Kag I hope nga hatagan naton ini atensyon kung ano ang gina-require naton, palihog subli abrihan naton ng aton group chat. Kay dira nakabalhag ang mga requirements o kung request sang aton matandos nga Team U ni Toto Arlo kung ano ang bagay kag dapat naton himuon kag i-submit sa iya. So, ang kinanglan naton sa Nabalnan Partner Art cooperation, no? Hindi nga individual ini. Makooperar kita kag mag-collaborate kita sa isa kag isa. So, sa liwat, madamo nga salamat kag mayong aga sa tanan. Manabog yung salamat sa kay Engineer Pitong Yap kag of course sa mga viewers naton diri sa Ilonggo News Live kag sa followers ang Ibusina. Doon na paus man ko yung sobray sa oras kag lapit ba ko oras ba? Pero anyway, bulig na ito nini sa aton mga riding public, sa mga commuters naton, sa mga stakeholders. Kaya para hindi ka mo magtalang-talang. Ilman ko ito ni Sir Rizal kung ano ang hotline ninyo. Pero anyway, ang hotline diri sa Alliance, makita nyo man nag-roy, browse nyo lang sa Facebook. No? Sa ngalan sa aton na partner diri si Engineer Ruben Canes, of course, si Toto Fritz, kag sa kay Toto Rex. Sa iban pa naton nga mga viewers, ilopod sa aton sa kada broadcast naton diri sa programa sa iChannel Ilonggo News Live. Ang inyo abyan sa kanginan, kita na kita sulod naton nga pagpangalagad at kalsas. Happy weekend!